The best music in the Philippines. 89.13 JFM. We play all your favorites. ASFM. Para sa ASFM, ato nini. 106.9. Ikaw bala ang nasubuan? Tungod sa mga problema nga nagalikop sa imong kaisipan? Magpamati sa programa nga magahatag sa imo sang kalingawan kag kasadya. Kuskus balunggo sa radyo. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Hindi sila Hello sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome na sa pinakamasadya nga programa ang Kuskus Kuskus Balungos. Liso sa wala, rikta-rikta, 3GFM 89.1 ang pamatian ta. Liso sa tuo, duro-diretso, 106.9 ASFM ang imo paborito. Wow! Sa ngalan sang aton gwapuhon nga station manager, Kuya Hil Andan. Ang aton assistant station manager, Elsie Palma Singway. Ang aton gwapahon nga program director, DJ White Rose. Kaupod man naton sa technical side, Noel Bogna. Mabatian kita back to back, mapawala, mapatuo, duro diretso na ang pagpamati sa aton mga pumuluyo, mga kanaysyaga, mga ka-ES, kag mga ka-3G. Yes, 89.1 sa wala. 106.9 sa tuo. Siyempre, sa sining adlaw, puno kita dapat sang pagpasalamat. Kag siyempre, ang ini nga adlaw, bantayan ninyo dugay-dugay kay ipabati na naton diri sa Kuskus Balungos ang katapusan nga bahin sang NYGC Joke Time Drama. Ang ginakalangkagan nga kasal ni Jojo kag ni Catherine. Yes, Ako da si Jojo mong. di siyempre ako naman da si Catherine, mga kanaysyaga, mga ka-ES. Kag, Uy, wala paghihapon si Lolo Ilyong oh. ari lang si Lolo Miloy, nagasinyas na sa mahambal na siya kuno. Dali lang gid Lolo Miloy kay tamyawon tanay nga aton yung mga tagpalamati si Nanay Tasing Posadas nga nagatutok gid subong, Si Mami Flor, kag si Madam Nene. si Nanay Muray Habilosa, Kag ang aton nga tagpalamati sa 25 ka barangay sa syudad sang Sagay. Likop na mga kanaysyaga, mga ka-ES ang aton nga pag-broadcast. kanami kay madamo na subong sang nagapropamati sa aton. Apisar nga ti gamay lang yang aton nga program pero sa gihapon dako nga kalipay ang amon ihatag sa inyo paagi sa pagpabati sang amon nga mga musika, drama kag iban pa. Tutukan nyo lang ang mga programa sa 3GFM. Kag ASFM. Kag siyempre mabatian man kita sa YouTube channel sang NYGC Blind Drama. Kag syempre, ara man kita sa TikTok. Sa inyo mga TikTok da, pangitaan nyo lang ang NYGC Blind Drama. I-follow nyo na mga kanaysyaga, mga ka-ES. Ari na si Lolo Miloy, nagasinya-sinya sa dali na gidsayaw. Ari na, pamatiin ninyo ang inyo ginakalangkagan kay wala si Lolo Ilyong. Lolo Miloy! Pasok! Mayong aga sa tanan, welcome naman sa aton programa nga ginakakunyagan sa tanan nga mga tagpalamati sang ASFM kag sa malabutan sang amo na istasyon o kuna programa ni Prenyo Ilyong. Ini nga programa amo ang nagpasadya sang kabuhi sa mga nagapamati sa sulod na sang pila ka tuig na siguro ne. Ma 3 years na siguro sobra or 4 years. So 3 years pa lang. Ini nga programa ang naghatag sa aton sa inspirasyon. Nagpa-realize kang naghatag sa aton sa nga aaral sa matag program namon. Ini nga programa ang Kuskus Balungos. So subong nga adlaw, medyo wala pa rin si Pailyong kaya absent naman siya. Wala ko malukod dito nagkantog, tigula nga to. Pero sa payan sila, despite sila nga mga butang, yari kita sa pagwaragwag sa aton nga programa Kuskus Balungos nga gina-air diri sa ASFM 106.9 The Community Radio sa Sagay. Kag aton subong kamustahon kamo
gusto ko nga kamustahon kamo mga katagpalamati, mga ka-AS. Kamusta bala ang nagligad nga isak semana? Disyembre subong Sabado. So, naglipas naman ng isak semana, anom kaadlaw sa aton pagpaniguha, anom kaadlaw sa aton himudos sa aton pagtrabaho. Bisan may problema pa. Kamusta ng inyong mga adlaw? Naging malipayon bala kamo sa bilog nga semana sa pagpangita kwarta? well, kung ako pamagkuton nyo, okay lang man. Malipayon kay because ang kada adlaw sa aton kabuhi, kinanglan gid kita magkalipay. Di ba la? Bisan hindi ka na kisa malipayon, you choose to be happy than to be sad. Dapat magkalipay. Kay tungod, ang kabuhi kuno sang Kristohanon, bisan madamo sang alantuson, dapat kita maging malipayon. Mga ka-AS kag mga kanaysiyaga. Higugma sa So kakapoy gali, subok ko lang na pamatudaan. Kakapoy gali maghambal sa mikropono nga wala upon. Pero gali kakapoy. Kaya nga, nagapaminsar ka pa sa gihambal mo, sige man imo hambal. Naamo nagkakapoy. Pero wala sa payan sina mga kauturan, mga tagpalamati. Gusto ko kamo, tagaan sang malipot lang nga istorya sa bunga adlaw. Nakaibalo bala kamo nga ang aton nga pagpangalagad sa Ginoo. Sini nga kalibutan naton, amon ang aton gid nga primary goal. Dapat mapasalamat kita sa Ginoo sa tanan naton nga mga kinaagyan, nga mga kauswagan, kag mga kaperdihan man. Kay tungod ang aton kabuhi, wala ini naga dalalang sang kadalagan mga ka-AS. Kisa may mga kalagpakan man kita, karamagakan, karagamakan, kag kasakitan sa kabuhi naton. Pero abi nyo, subong bala nga mga panahon, grabe nakabudlay sa panahon subong. May mga eskwelahan na subong nga ginahugot na ang security. Tungkol madamo na sa mga kakatabo nga mga hindi maintindihan. Mga ka-AS, ini bala nga mga hitabo sa banta nyo, bunga lang ni isang online games, bunga lang bala ini sa nga mga hampang sa cellphone, mga impluensya sa palibot. Ay, sa banta ko, hindi. Pwede man, siguro one of those reasons is that. Pero siguro kulang lang ng aton mga ginikanan sa pagbantay sa gila kabataan kag paggabay pakadto sa maayo nga buwas damlag sa pagpangabuhi kag pakadto sa mga maayo bala nga mga impluwensya sa palibot. Amo na blambal nila kuno, if you tell me who your friends are, I will tell you who you are. Check to. Kung ihambal mo kuno kung sino ang imo mga abyan, isugid ko sa imo kung sino ka. Ba, wala ko di sa busang birahon. Bakit wala di si Preilyong? Pero sige lang dapat naton tunduan ang aton mga kabataan nga maging maayo nga mga bata, maging respetuhon or marespetuhon bala sa iban nga mga tao. Kag marespetuhon sa aton Ginoo, di ba la? Sa adlaw, sa aga, pagbugtaw ta, hagaron tas lang mga pikape. Istoryahan tas la, templan tas la kape, tudluan tas la sa mayang pamatasan. Kag hindi tas la pagpapungkoon sa cellphone sa bilog na langgin nga adlaw. Kay kisabo na damo ang problema kay damo sang impluwensya nga ginahagap ang mga aton mga kabataan. Okay? Malipot lang ni siya nga mga istorya. Tinigulang ng istorya, galing kay wala di si Preilyong, wata may mo. Kundi yung magwarag-waragid kay gusto ko sa kada programa sa Koskos Balongos, mapahalipay kag mapasadya ko ang mga tagpalamati naton diri sa ASFM. Kay sige, kay tugod nga daw wala gid ko mahimo subong kay wala man ko sang kasangga subong kay wala man sang mabato sa akon kag wala man sang masabat sa akong ginahambal, di mapaalam na lang ko anay. At least may nahatag ko sa inyo nga gagmay nga pagtulunan, gagmay nga mga istorya, gagmay nga mga advices, kakabay nga may nakuha man kamo bisan sa malipot lang. Sige Okay, Lolo Miloy, antis ang tanan. Tamyawon tanay ang aton yung mga solid supporters, no? Nga nagapamati gid sa aton. Si amigo naton Raymond Dalunes kag si Lolo Yamunding gapamati gid sa gihapon kay basi kuno may hambal naman kamo ni Lolo Ilyong nga kun ano sa iya.
Kag syempre, si amigo Michael Loses, Lito Palermo, amigo Charlie Bordan, amigo Kevin Bordan, amigo Rijan Domingo, nagatutok gid subong. Amigo naton Paul Jan Organya, kag sa tanan naton yung mga pinalangga nga mga tag palamati. Madamo gid nga salamat sa inyong nga pagsuporta. Okay, Lolo Miloy, sige, balik sa imo. May gwapa nga dalaga nga makian. Mapatukar kita sa sa mga music nga masadyahan gid kamo kang makasaot-saot. Amo ni ang aton niya nga goal diri sa Kuskus Balungos nga mangin masadya kag mangin okay ang pagbugtaw nyo sa aga. Nagainom ka mo sa kape, nagaindak-indak bala. Sadyahan ka mo bala. Kay tugod man namin ang mga music kag ginapamatian nyo. Okay. So pamati lang, padayon lang sa pagmamati sa ASFM 106.9 kag sa aton nga mga programa diri sa ASFM, padayon na nyo lang pagpamati. So, aari na kita sa aton nga programa Music Sining Aga diri sa aton programa Kuskus Balungos. Hambal sang kalabanan, kada mo na sang aton problema. Pagsugod sang gera, nagmahal ang gasolina. Nagsunod ang bugas, sudan pati na ang gatas. Nagsaka ang plete, paano na ang aton mga estudyante? Pisa ng mga nagaobra, ang sweldo ginakulang pa. Bisan may problema, dapat maging masadya ka. Sunda kami nga mga negros kanon. Bisan ano matabo sadya lang gihapon. Wala na tabugas sa jagid ni karon. Wala na ta kwarta sa jagid ni karon. May nagailinaway sa jagid ni karon. Damo ko utang sa jagid ni karon. Ginbayaan na sang lubya sa jagid ni karon. Wala na gauntat ang problema ta sa jagid ni karon. Importante na kapadayon kag sa diya lang gihapon. Pagkabakod lang gid kita, importante sa diya ta. Sa diya, sa diya, sa diya. Gid ni karon. Barangay Naisyaga. Ang barangay nga puno sang kasadya. Barangay Naisyaga, may pagpalangga. Ang mga pumuluyo nagahang panay. May mga pasaway pero nagahatag kalipay. May lilinaway pero nagapatawaray. Ang kapigaduhon sarang mapaiway. Dayang paghiliog yun nagaisa sa aton. Bisan may problema pa, basta nagabuligay lang kita. Kari ka na diri sa barangay Naisyaga. May pagpalangga. Barangay Naisyaga. Yari na ang mga bulag na masahista. Nagadulong sa inyo sang drama nga puno sang komedya. Barangay Naisyaga. Ang barangay nga puno sang kalingawan. Barangay Naisyaga, may pagpalangga.
Barangay Naisyaga. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Maripayon kitang duwa. Katirin kag Jojo samtang nagaatubang sa altar. Nga nga daw, matyagan ko daw kasakit sa heart ko. Ang nagasakit ang tagipusoon ko nagatulok sa ila. Pero hindi. Kinangan palabagan kong ilakasal. Kinangan hindi madayon ang kasal sa duwang ini. Catherine, ginabaton mo bala si Daniel nga imo mangin bana kag mangin kapihak sa imo kabuhi tubtub sa imo kamatayon? Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Okay, Parimiloy, antis ang tanan. Ha? Ginapahibalo nato ng aton mga pinalangga nga mga kanay siyaga kag mga ka-IS. Kung nagapalanakit ang lawas, anong dapat nga himuon, Parimiloy? Ipamasahe. Kung nagapalanakit ang ulo, Ipamasahe. kung nagasakit ang likod, Ipamasahe. nagaalay ang balikawang, Ipamasahe. nagapalamanol ang tiil kag kamot, Ipamasahe. Oh. Kung kulang ka sa tinulugan, ipamasahe. Amo nang pinakanami da. Siyempre, Parimiloy, diin kita dapat magpamasahe. sa pinakamalapit ka masahiyan sa inyong mga lugar. Abaw. Siyempre, kung diri ka sa Kabankalan, pwede ka diri makakadto sa... Lower ground floor, Gaisano Mall, Cabancalan City. Wow! Kag siyempre, anong dapat pangitaon nga masahian? Ang Syra Blind Massage. Abaw, Ayos. korte. Siyempre, ara diri ang aton yung mga masahista, sila ni Maki Paloma, Terebel Paloma, kag ang gwapo honda nga si Mister. Eh? Agwap. Apo ko bla, si Romel Pineda. Abaw! Ari man diri si Toto Emilio Magbanwa. Ngakon man nga apo. Sobrang gwapo na. Grabe ka naman. Ari man diri ang pinakagwapa. Naton nga receptionist si Hana Ariola. Abaw. Gayom-yom, gid siya dayon Parimiloyo. Problema pa ang kalipat. Siyempre, ari man diri ang unique massage. Purok paglaom barangay Bato. Ara dira si Kuya Hil Andan sa unique massage Parimiloy. Kadyo inyo lang. Kag magpamasahe. Siyempre, pwede man kamo diri makatawag sa ASFM. O kon makatext kay Kuya Hil Andan o kon mag-message kay DJ White Rose. Pwede gid ka mo maka-inquire sa aton sa 0951-6069-696, 0951-6069-696 para sa dugang nga impormasyon mga ka-IS. Unique massage sa Sagay kag Syra Blind Massage sa Kabankalan. Di ginahambal, wala git Ano man ang panahon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom among magapabakod sa aton tagipuson. Why nagid kita sang panahon Parimiloy? Diri na lang gid kutob ang aton nga pagpangalaga diri sa inyo paborito nga programa ang Kuskus Balungos. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama nga ginapangunahan ni Emilio D. Magbanwa, Audio Vision Editor Mr. Romel T. Pineda, ariman si Toto Rejan Domingo kag Peter Gabrina. Kag upo diri ang aton bugos man nga puwersa sang 106.9 ASFM nga ginapangunahan sang aton gwapohon nga station manager Kuya Hil Andan kag sang aton program director DJ White Rose. Kag ang aton nga kaupo diri sa technical side si paring Noel Bugna. Sabay-sabay. Kag siyempre dason si Mana. Kit anay naman kita diri sa inyo ginasaligan, ginapamatian nga programa ang Kuskus Balungos. Ako gali, si Lolo nyo Miloy. Kag ako naman, si Lolo ninyo Ilyong. Kaupod kay Miss Catherine. Kag Papa Mel. Madamo gid nga salamat. Bye-bye. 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 ASFM, ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama, musically offer so beautifully. And it goes occidental, our voice is clear. ASFM, your friend always with you.